Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangulang nga balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ito nagapanguna ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, mag-iloy sa Cadiz na lumos patay. Anay kapitan kagkaron incumbent kagawad sa Talaptap La Castellana arestado matapos makuhaan sang armas luthang. Sa mga balita nasyonal, kaso sa bagong variant ng COVID-19 sa Pilipinas naglambot na sa 2%. FDA mag-aumpisa pa lang sa evaluation sa aplikasyon ng Sinopharm para sa emergency use authorization. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga Webes, Marso 4, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. kag Aksyon Boy Duran. Sa aton, ako na aton balita lokal, pagkatapos lamang sa na. Good morning na sa aton nga mga naga-monitor dira sa Facebook. Sakay Alex Montesa, good morning. Happy birthday ko no kay Aksyon John Dale. Yes, good morning. Kag happy birthday Aksyon John Dale Salazar. Happy birthday to you. Ingagaw ka pa ba? Nena Deras Maniego, good morning man. Sakay Edna Dormitorio, Homa Lumena, kay Preselu, Dennis Richard Timor Roma. Padamo-damo ko, may daog ang manok na pink. Rodelyn Alvarez Bayabado, kag kay ihada ko Carol Montoya dira sa National Printing Office sa Quezon City. Good morning. Good morning, ma'am. I'm wearing what you gave me. Yan. Kag good morning man kay Marijoy Camero, Teresa Linaha Kayaw, good morning dira sa imo. Jordania Sarmiento Puig Lazaro, maayong aga man. Sige, Action Eden. Yes, good morning. Of course, Donna Navarte Macario, kag kay Rebatado Castellanes, good morning man. Of course, Ma'am Lily King, good morning. Good morning. Sir Alex Monteza, Guillermo Clarito, kag Tatay Fred Mandred, gasugod na, sulod na ko no. Good morning lang, dira kay Larry Rico man. Monitor lang sila kuno sa Puro Kalubay, kag ginatamyaw ang gapangape sa kapihan ni Lani. Hambali Dennis, screenshot time na. Tadlo nga mag-screenshot. Ay, kagabi, nag-chat kami, Action Boy. Inasendan niya ako sa akon mga tsurang, hindi magkalaamo. Pamutangan niya meme. Ang mga ano, yun na wala. Abilidadan na niya. Oo, abilidadan. Hambal ko, pwede yung dugo pa naman. Hambal ko, inasendan niya ako, alam, may koleksyon ka sa screenshot sa mga tsura kung hindi magkalaamo. So, dapat tarong na ha. 3 counts lang, 1, 2, 3. Daming time. Yes. Si Rovel Nunez, good morning. Uy, nag-send sa 10 stars! Yes, thank you, kid Rovel. Thank you so much! Thank you. Oo. Nene de la Peña, Sally de Sousa, watching from some village. Sakay Rovel, ako na, sige. Leo Antivo. Kag kay Darlene Joy Lapore Jacobsen. Lapore and Francisco family ko, greetings from Denmark. Sa kay Jocelyn Libuon Dispoho, kag kay Jonalyn Grandia Postrano, si Athea Kim Iriman, good morning man, kag kay Nigo naton Michael John Season. Good morning. Si Jonalyn Postrano, good morning ko nyo. Tamyaw niya lang Tomina. Ko sa Tomina Kawayan, family Postrano Grandia Magbato Chavez,
for watching from Sukat, Muntinlupa City. Thank you. Jocelyn Calamaan, good morning man. And of course, thank you liwat kay Rovel Bayan Nunez sa pag-send sang 10 stars. Makalambot na guro mga 1 million stars, okay na. Oo, grabe ba? Si Ma'am Van padala man na stars. Oo. Sino po ganun ka padala sa mga stars? Si mama ko nung liga nagpadala man stars. Mama mo napadala? 50 stars. Wow. Sa inyo to na Aksyon Dorel. Abi mas hindi ko star. Ako lagi na diga pungkulan. Dinmar Uli Malakad Colyantes. Good morning. Watching sa Riyadh, Saudi Arabia. God bless. Thank you. Felinora Oliveros. Good morning. Watching man from Barangay Robles, La Castellana. More power. Hamba ni Dennis. Dason lang ang press mapag-giveaway sa group load. Wow! Ang daming pairs. Daming pairs. Nga, dason pa ha. Dapat subong na. Good morning, Madra, kay Maninoy Muwan Bolgalyo. Oy, Maninoy, good morning. Kay- Ari na si Ma'am Vanessa Mayo. Yes, good morning, Ma'am Van. Sunny afternoon ko no sa Med City, Rochester, Minnesota. Rochester, Minnesota. City na siya gali dito sa Minnesota. So, Minnesota is a state. Yes. Minnesota state, no? County. Kaya, or ang state is na is Minneapolis. Butla. Kaya di ba Minneapolis, Minnesota? Kaya may Minnesota, Timberwolves nga team sa NBA. Ito usually ang mga team sa NBA, mga city na siya mo. Mga city. Sa parebla sa mga Houston Rockets. Tulad na mag-comment liwat si Ma'am Van. Mary Joy Fuentebella, good morning Mandra sa imo. No, si Bia Jonathan, igagamit bala mo? Sa Mary Joy Fuentebella. Ano pare na? Sa bata, dali Sige, standby kita na sa aton nga mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, patay ang mag-Iloy matapos malumos sa baybay sa sitio Bundangan, Bundaugan, Barangay Tiglawigan, Siyudad San Cadiz. Ginkilala ang mga biktima nga santay Melanie Juanico Alo, 39 anyos, kang bata sining si Mary Bless, 11 anyos, sa sitio Banica, Barangay Tiglawigan, sa amuman nga siyudad. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahag sang manghod ni Melanie nga si Perlina Caballero, nga naglakat niya magulang sa baybay upod ang mga kabataan na good magpaligo. Duha pa ni Caballero nga sa mga alas 8 kahapon sang aga, nagpauli ang tatlo sa ni kamakabataan kang nagparugiron nga inisla ang nalumos apang naluwas sa lamang sang ila nga Iloy. Gilayon man gipadulungan sa mga rescuers ang eksena sang insidente, ginkuha ang mag-Iloy kang indala sa Cadiz Emergency Clinic apang gindeklarar nga patay. Ginaresto naman sa mga otoridad ang incumbent barangay Kagawad sang Talaptap, La Castellana, Negros Occidental bangod sa paghupot sa armas sa operasyon nga ginapamunuan sa Criminal Investigation and Detection Group Provincial Office. Ginkilala na dagpan nga si Edgar Taklima sang Puro Kamonsil, Barangay Talaptap, nga sadto nagserbe man bilang barangay kapitan sa amo nga barangay. Ang operasyon ginpangunahan ni Police Chief Master Sergeant Jose Erlan Nabartes ng CIDG Negros Occidental, pagi naman sa pagserbe ng search warrant nga gin-issue nila Carlota RTC Executive Judge Cyclamen Hison Fernandez. Nagkuha sa posesyon ni Taklima ang isa ka kalibre 45 pistola, isa ka magazine sini, kag 8 ka mga bala nga wala pa magkalupok. Si Taklima natala nga pagadalon sa CIDG Provincial Office para sa nagakaigo man nga disposisyon. Naaresto man ang duha ka ginalagar miyembro sa New People's Army sa naligad nga aga sa Puro Katultulan, Barangay San Antonio, siyudad sang Himamaylan. Ang mga nagkalalakpan gigilala nga Santay Salvador Carpintero, 47 anyos, kag Jillian Delfin, 30 anyos, lunsay residente sa amuman nga lugar. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Arthur Margalio, ang Deputy Chief of Police sa Himamaylan City Police Station, ang makatapos ang 94th IB upod sa intelligence operatives sang mga kapulisan, tuyo kuntani sa mga otoridad nga magserbis ang mandamiento de arresto para kay Estacio Manait alias ka Choy, kag Romeo Manta alias ka Waning Magbanwa, apang madasig na kapalagyo ang mga ini. Duha pa ni Margalio, pagi sa Plainview Doctrine sang mga otoridad, nakuha kay Carpintero ang isa ka caliber 38 revolver, samtang nakuha man kay Dolphin ang isa ka granada.
Suno kay Margalio, ginahanda na sa kapulisan ng mga kaso sa idalom sang Presidential Decree 1829 o kung ang harboring criminals kapag lapas sa Republic Act 10591 o kung paghupot sa illegal nga armas para kay karpentero. Samtang paglapas naman sa Republic Act 9516 o kung illegal possession ng explosives para naman kay Delphine. Priso man ang 3 ka mga persona matapos makuhaan sang high-grade marijuana nga kush sa Barbust Operations ng PDEA SET las 3:20 kahapon sang hapon sa 26th Street, Barangay 1, Syudad sa Bacolod. Ang nadagpanang ginkilala kay Ella Lastiere, 21 anyos ang edad, Justin Ferrer, 22, kag Justin Salevia, 31 anyos, tanan residente sa Syudad sa Bacolod. Sunod kay PDEA Agent Bamboo, kaupod sang pusher buyer sa pagbakal sang balon 1,600 pesos nga marijuana, among confidential informant nga nakabakal na sang kaangay nga droga sa mga arestado sadto. Dugang pa pag-abot sang pusher buyer, gindul na lang sa mga arestado na sambit nga item rason nga nadagpan sang otoridad. Nakuha sa ila ang bulubanta masobra 1 ka gramo sang marijuana. Arestado man ang isa ka street-level individual sa bypass operations ng Silay PNP mga alas 11:45 ang tak na kahapon ng konsanaligan nga aga sa Matagoy Interior, Barangay Rizal, Syudad sa Silay. Ang nadakpan ang inkilala kay Mary Ann Bitoon, 38 anyos ang edad, kag residente sang nasambit man nga lugar. Nakuha kay Bitoon ang napulo ka sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga nagabalor 13,600 pesos kay iban pa nga drug paraphernalia. Preso karon sa custodial facility sa Silay PNP si Bitoon. Sa iban pa nga balita lokal, nagpermahan na isang Memorandum of Agreement kahapon sa Kapanalig Hall sang NOCPO sa Assistant Secretary Gabriel Chaklag, Deputy Director General for Operations and Bureau of Correction, kag Attorney Leon Moya, kag inbaton man sini ang Deed of Donation sa napulo ka hektarya nga duta gikan sa abogado para patindugan sa Bureau of Correction sa Barangay Tabunan, Syudad sang Bago. Sunod kay Chaklag, ang napulo ka hektarya nga duta ang pag-ausaron bilang extension sa National Penitentiary sa bugos nga Western Visayas nga magaserbi bilang Reformation Center para sa mga PDLs nga ginsentensyahan kag pagasentensyahan sang korte. Dugang pa ni Chaklag ang Reformation Center sa makahatag sa economic activities kag potensyal para sa turismo sa probinsya. Ang pagperma sang MOA kag Deed of Donation ang gintambugan ng BJMP 6 Regional Director Jail Senior Superintendent Arnold Buenacosa, NOCPO PD Colonel Romy Palge upod sa mga representante sang NEDA, DILG, DOJ, Regional Development Council kag iban pa. Formal yung itirmahan kahapon nga adlaw ni Attorney Leon Moya ang Deed of Donation para sa napulo ka hektarya nga duta nga pag-ausaron sa Bureau of Corrections para nga igapatindog sa Barangay Tabunan, Syudad sa Bago. Sunod sa kay Moya, luyag sini i-share ang porsyon sa duta bilang pagpasalamat sa militar. Handuman sang abogado nga pagagamiton ini bilang rehabilitation center sa mga bilanggo nga ginsentensyahan para sa ila pagbago. Sunod sa kay Moya nga sa masunod nga semana, lauman nga liwat ini magadunar sang napulo pag hektarya sa iya propiedad para naman sa makatapos ng Philippine National Police nga pagahimuon naman bilang training center. Sa katapusan nga balita lokal, naglabot naman sa 25,139 kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos ginanunsyo sa DOH-6 ang 128 ka bag-o nga kaso. Nangunang probinsya sa Iloilo sa may madamo nga kaso nga naglamot sa 41 ka local cases kag 7 ka LSI. Inasundan sa Aklan nga may 45 ka local cases, Iloilo City nga may 14 ka local case, 1 ka LSI ka 1 ka ROF, Capiz nga may 9 ka local case, Negros Occidental nga may 7 ka local cases, Bacolod City, Guimaras kag Antique nga may tig 1 ka local case. Samtang 42 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 23,117 kag nagpabilin sa 741 ang kabilugan nga napatay sa virus bangod wala sang bag-o nga na record. Kaso sang bagong nga variant sang COVID-19 sa Pilipinas naglambot na sa 2%. Samtang FDA mag-uumpisa pa lang sa evaluation sa application sang Sinopharm para sa emergency use authorization. Ang detalye sa aton mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19,
nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda. Hambal ni Dennis, why pa ko ka-load sa Card Incorporation, char. Card insurance. Good. Ay, thank you so much, Ma'am Vanessa Mayo. Nag-send naman siya 50 stars. OMG. No, Thank you. Oo. Kagambal ni gali, Twin City na ako, no? Twin City ang Minnesota kag Minneapolis. St. Paul, Minneapolis is Minnesota's capital. Okay. Yes. So Minnesota is a state. Yes. Sige. Good morning, Danay, kay Evelina Pomoseno, watching from Lower Bikutan, Taguig City. Of course, Tito Shiloh, Tito Shelo Arevalo, good morning, and kay Teacher Romela, kagka sa ila sininga bata. Yan laki, may nalaktawan ka o ba si magkuhan. J-Boy Arbias, kag Rodora, Maricon Cabuena. Ay, sorry po. Sa Barangay Sibukawan. Di na Sibukawan, San Enrique? Sibukawan? Sibukawan na ba lang? Sibukaw lang, kag Cebu. Oo, true. Kung may kawan, wala ka nakabalo. Ang kawan, wala na. Sige. Ang suffix ng kawan, puti na siya. Kay Joffer Poras Dorado, good morning. Langda, Tags Murcia, Negros Occidental. From Joffer Poras Dorado, Parañaque, Manila. Thank you. Raymar Beranyo Lingoste, have a nice day watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Yes. Salamat. Kay Ann Bella nga top fan man, good morning. And blessed Thursday, Action Boy, Action Eden, good morning. Iloilo, keep safe and God bless everyone. Thank you. Good morning mananay kay Susan Jaime Allen dala sa Houston, Texas. Kag kay Remy Garcia, good morning. Lawrence Hopson dira sa Japan. Good morning. Ohio gozaimasu. May Cautivar Duhenyo, Rose Wenner sa Germany. Si Migoko imo ako na ako nimo. Imo ako na ako nimo. Good. Sige, amigo ko niya, si Nonoy, no? Yes. Maria Luisa Luing Melos, good morning man dira sa Bago City. Yes, kaya dira natakay. Andela. Natapos na ang next. Go. Rona Rida Trava. Tamiyaw niya lang si Mr. and Mrs. Elvis kag Donna Patigas ang Barangay Sumag. Sige, kumpare mo Bia Jonathan. Pare, good morning. Marie Antoinette Piliado kay Kelly Jelly. Good morning man kag sa pamilya niya sa Barangay Pandanon kag kay Beboy Villasor sa CMO Sectoral. Si Yodi Torta, ano mo ngalan niya again? De La Peña Barbecue. Ay. Sige, Erlinda Heroy Imalay.
Happy birthday kuno sa kay Aksyon John Dale Salazar, halin sa kay amo ngalan niya? Yudi Torta de la Peña Barbecue. Mhm. Ano na lang screen name? Screen name? Artista? Artista. Richard Grandia. Marami ako sa Kawayan, Barangay Tumina. Family Grandia, Magbato, Zamora. Watching from Parañaque City. Yes. First time ko nakita ni Miss Barbecue. Miss ni siya. Tinalambot mo man ang imo expectation. Thank you so much. Arroyo, good morning man. Rafa Gonzalez, kag Francisco Guangco. Sa radyo lang sa kuno sa una makabati. Sige Bo, yes, Minnesota is a state. Minnesota state. Sana all. Educate kita ni Ni Press, oo. Grabe ni si Press, grabe sa research na no? Grabe, Pagka may dasig. mga pamangkot ka na i-search na yun. Dasig. Dasig na siya, oo. Erlinda Geroy Imalay, good morning sa family de Madante, kag Geroy family sa Barangay Handumanan. Thank you. Rica Villaruel Magsiko, morning. Magsiko kag Arnaiz family sang Pulupandan, especially Barangay Tapong. Watching from Kuwait. Good morning. Maridel Robles Turner, May Agaman, Mark Anthony Macbugaay. Kay Marciano Bugaay ko no good morning. Gahigop Yes. sang Mainit nga kape. Mainit nga kape. Oh, typo lang na. Typo. Sige, very Good morning man kay Angelo Mendoza dira sa may recreo sa Pontevedra. Kag Attorney Dag Pandan, good luck. Ang baskugan nga bugado sa Negros Occidental kag Negros Occidental. kagambal ni Aksyon Dorel niya lapit na lang hasta sa Negros Oriental kuno ay lang sang COVID. COVID na. Grabe ba? Dala na hasta ang Negros Oriental. True. Muchas gracias. Salin kay sa Spain siya siguro si De nada. Miss Barbecue. De nada. Welcome. Amo na? Yes. De nada. It's nothing. Do nothing kay nada. Do dala na. Ano? Marcel Marande. Good morning. Good morning dira sa imo. Yes. Eileen Joy Villa. Good morning, Tisig. Ed Pregwa, Kapitan, ABC President sa Isabela. Ed Pregwa, good morning sa imo, Kap. Good morning. Makadon si Isabela, you should meet the guy. Namin siya. Well, you should meet the guy. Okay. Standby kita sa aton mga balita national. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:23, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Dr. Edsel Salvana sa UP Manila National Institute of Health nga 2% lamang ang kaso ng bagong variant ng coronavirus infection diri sa Pilipinas. Ginhimo ni Salvana ang palayang 2 kadlaw matapos ginanunsyo sa Department of Health nga naka-record ang Pilipinas ang 6 ka kaso ng South African variant ng COVID-19. Sa laging handa briefing, ginpakalma ni Salvana ang kahangawa sa publiko, kaginpahayag nga nangin factor ang variants apang hindi ni makabig nga pinakarason sa pagsaka sang infection rate. Bangod sa panibagong report, ginpahanumdom ni Salvana nga importante nga sundon sa publiko ang minimum public health standard pareho sang social distancing, pagpanghinaw sang kamot kapag suksok sang face mask kag face shield. Ginaproseso sang otoridad ang tracing sa travel history sang 4 ka Pinoy nga nagpositibo sa South African variant sang COVID-19. Sunod ka Department of Health Epidemiology Bureau Director Althea de Guzman, kinahanglan ma-establishar sang health officials kun bala may international travel kun ano ang significant travel history sang 4 nga taga-syudad sang Pasay. Sa naibaluan, ang bago nga variant sang COVID-19 una na-detect sa Nelson Mandela Bay, South Africa sa Oktubre 2020 kag nakit-an nga may N50
UNC1Y mutation sa pagpasaka sang protein nga mahimo makasulod sa human cells kag maglapta. Gindepensahan naman sa Department of Health ang pagka-epektibo sa mga COVID-19 vaccines kontra sa bago na diskubrihan nga South African variant sa pungsod bago naghatag sa gyapon ini sang proteksyon sa mga pasyente nga may severe nga sintomas. Ginhimo ni Health Undersecretary kag spokesperson na Maria Rosario Varriere ang ining pahayag agudulaon ng kabalakas ang publiko nga hindi sila maproteksyonan sa mga bakuna. Ginako man ni Verhiere nga kaangay sa UK variant, mas mataas man ang transmissibility sang South African variant. Ginatawag sa mga eksperto ang component sang South African nga immune escape nga nagapugong sa lawas sang pasyente nga magresponde o kung magbato sa infeksyon. Bagod sila tuyo sa DOH nga gilayon nga mapunggan ang paglapta sa nasambit nga variant sa pungsod samtang wala pa sa nagaluntad nga community transmission. Mag-aumpisa pa lamang sa evaluation ng Philippine Food and Drug Administration sa aplikasyon sa Sinopharm para sa emergency use authorization sa ila COVID-19 vaccine. Ginhimo ni FDA Director General Eric Domingo ang pagpaatag isa ka adlaw matapos ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque nga magahulat si Presidente Rodrigo Duterte sa FDA nga mag-issue sang EUA sa Sinopharm antes ini magpabakuna. Sunod kay Domingo, resulta sa Phase 1 clinical trial kag letter of intent pa lamang ang napasa nga dokumento sa among nga kompanya. Duga pa na Domingo, ginapangita sa FDA ang dokumento nga kinahanglan para ma-evaluate ang aplikasyon sa Sinopharm. Paagi naman sa SouthMed Pharma, ang local distributors ng kompanya diri sa Pilipinas, resulta sa Phase 3 clinical trials kag Certificate of Good Manufacturing Practices. Ginklaro naman ni Vice President Leni Robredo nga hindi siya ang babae nga nag-viral nga letrato nga nagpapakuna sang COVID-19 vaccine sa siyudad sang Marikina. Nagpagawa sang klarifikasyon si Robredo matapos may mga naglapta nga balita nga siya ang yara sa litrato. Ginapilar ni Robredo nga kung mahimo i-report na lamang agud hindi na maglapta pa. Una nag-share sa litrato sa Facebook page ang pro-Duterte vlogger nga si Sas Rogando Sasot. Kaya man klaro nga hindi si Robredo ang babae nga yara sa litrato. Ginpasiguro naman ni Justice Secretary Minardo Guevara nga prioridad sa vaccination batok sa COVID-19 ang mga may edad nga preso. Ginhimo ni Guevara ang pahayag matapos nag-apelar ang kapatid, isa ka advocacy group, nga ilaki pang tanan nga persons deprived of liberty sa mass immunization program. Wala pa nakapagawa sang pahayag ang Department of Health angot man sa nasambit nga apelasyon. Nagpabutyag naman sa kangawa ang Commission on Human Rights sa ginaprubahan nga hagna nga tuyo maghatag sang presumption of guilt sa mga sospetsado sa illegal drugs. Kaginpahayag nga nagalapas ini sa Universal Human Rights. Sunod kay CHR spokesperson Jacqueline De Guia, paglapas sa presumption of innocence ang hagna. Sa nibuluan, tuyo sang hagna ang mga pabakuron ang Comprehensive Dangerous Drugs Act nga sospetsado mahimo i-presume nga importer sang illegal drugs, financier kag protector magluwas kun mapamatud-an. Ginaprubahan sang Kamara ang hagna sa boto nga 118 kay yes, 11 ka no, kag siyam nga nag-abstain. Sa katapusan naman nga balita national, ginpalawig sa Department of Health ang pagpangbakuna kontra tipdas, rubella kag polio tubtob Marso 7, agod malambot ang 95% nga target population. Ini nga immunization program ang magatapos na kuntani sadtong Pebrero 28. Sunod sa DOH tubtob Marso 1, may 83.7% o kon 4,269,423 ka mga kabataan na nabakunahan kontra tipdas kag rubella, samtang 82.4% naman sa national target ang nabakunahan kontra sa polio. Dugang pa sa DOH, may masobra sa 800,000 ka mga kabataan ang wala pa mabakunahan sa mga targeted regions. Ginengganyo naman ni Health Secretary Francisco Duque III ang mga ginikanan kag legal guardians nga pabakunahan ng mga kabataan edad tubtob 59 ka bulan kontra sa polio kag tipdas. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay sa 28. Inyo ginapatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!